Simbahang Katoliko magadihon sa mga pamaagi agud malikawan ang paglaptas ng COVID-19. Mga sumilimba nga may balatian ginapangabay ipaiway anay ang magupod sa mga religious activities. Si John Sala nakatutok. Pila ka safety precaution ang ginpatuman sang simbahan sang Ash Wednesday. Gani subong may mga local transmission na mas hugot nga ipatuman sang simbahang Katolikong pila ka mga pamaagi para makalikaw sa coronavirus disease 2019. Madamong aktibidad ng simbahan Katoliko ilibina subong nga Kwaresma sa diin ginalauman ang pagdagsa sa mga deboto sa mga simbahan kag pilgrimage sites. Wala pa sang ginpagwa nga guidelines ang simbahan kung may mga aktibidad sila nga kinahanglan ikansela. There is aton archdiocese, especially sa pag-cancel sa mga misa, hindi pa naton na madesisyonan because nga ginatanaw, ginamonitor man naton ang status na binagi din sa aton sa province naton, sa aton archdiocese. At the same time with the proper mga consultation kag recommendations ang Department of Health kung kinahanglan gid. Panugyan ni Reverend Father Culada nga mas maayo na lang nga sa ilang mga pamalay magpamalandong subong nga Semana Santa kag magsimba na lang pinaagi sa maginaere nga misa sa TV, radyo kag mga social media sites. Abiso sang simbahan sa mga may balatian nga maglikaw na lang anay sa pagtambong sa mga religious activity, kaangay sang Via Crucis kag mga misa. Biskan nagabatsyag abi sa may mga fever o kung may mga flu, gina-encourage naton nga hindi na sila mag-join sa mga gatherings. Upuod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.